Nakabalhag sang 3 ka tawo nga napatay sa Western Visayas bangod sa ginbilin nga epekto sang Bagyo Tino. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Direktor Raul Fernandez, chairperson sang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o kon RDRRMC Region 6, duha sa mga ini ang nalumos kag isa naman ang natumbahan sang puno. Sa probinsya sang Antique, napatay ang isa ka barangay tanod matapos nadala sang mabaskog nga daludo sang tubig baha samtang nagapaninlo sang kanal. Samtang natumbahan naman sang puno ang isa ka tricycle driver sa Pontevedra, Capiz. Isa naman ang napatay sa Dumangas, Iloilo matapos nalumos bangod wala nakahingagaw sa temprano nga pag-evacuate. Wala naman sang na-record nga missing sa Rion 6. Yari ang kabahin sang payang ni Direktor Raul Fernandez. Na-record lang natin ng mga na death natin is 3, no. Ang isa because of heroic act, no, yung barangay tanod sa NNA na during his tour of duty as sa barangay tanod, no, nagbili sila ng parang pagkano ko is nagbili sila ng kanal or tapos sinago siya ng tubig. So, drowning incident. And then yung sa naman, Pontevedra, Capiz, yung yung parang tricycle driver ay nutusan ng amo niya na daganan ng natumbang kahoy. So yun ang andun yung pangatlo dito sa may Dumangas. Balita nagikan sa Western Visayas. Ini si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.